Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Patrol. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:08 ng aton oras. Sa iluwantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Inimay kang tanan sa 15 kaanay NPA, kaganay supporters na kabaton financial kag livelihood assistance gikan sa gobyerno. Mayong balita ni kay ti bisan paano may yara sang livelihood assistance. By the way, ang bangkay gali ni Sara Alvarez ang gindala subong aga sa Cadiz City kag subong sining mga inoras ato na didto sa ila sining puluyan. Hibaloon talang na karon dugay-dugay we have Action Roger Gotib sa sining detalye. May kang tanan sa sining dala na sang bangkay ni Zara Alvarez dito sa Cadiz City. Ni siyang ginlutang sa itong nakaligad nga si Mana dre sa Erorico, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kantuan tanay si Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office sa detalye. Aksyon, Brian. Just Action Rex, ano? Balita 15 tanan ka mga anay NPA, yung People's Army, ang hatagan sang livelihood kag financial assistance gikan sa gobyerno kahapon ining adlaw Action Rex, no? 15 ini sila, 14 sa ila halin ini sa Northern Negros. Kagang isa diri halin naman niya sa Central Negros Action Rex. Pero diri kay police o kay Colonel Inocencio Pasaporte ang commander iya sang 303rd Infantry Brigade diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ini kabahin gihapon sa programa sang gobyerno nga ginatawag bala nga Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIPS sang gobyerno. Sa din nga tinutuyo sini amo ang pagbulig sa sini nga mga tawo nga magbalik iya sa sabak sang gobyerno kag mga buhi sang formal Action Rex. Ang iban sa ila nakabaton sang 20,000 pesos to, may ara man sang 50,000 pesos nga additional sang ila sini nga livelihood assistance. Depende ini sa classification sang isa ka tawo Action Rex. Kung ikaw supporter, di medyo madumo-dumo lang gamay, pero gina-process diri ang livelihood. Kung ikaw ang pure nga NPA, kag nagsungka ikaw, so mas dako-dako ang imo sini nga pag-abatonon Action Rex. Kung mga sumulunod ka lang gali, gamay-gamay lang? Kung supporter ka lang ba na community Action Rex, support, medyo gamay-gamay lang siya, 15,000 pesos. Pero kung miyembro kagid, kaghangaway kagid sang NPA, may dako-dako ka nga batonon. Dako-dako Action Rex plus pagidaan nga may mga armas nga bitbit kung kaysa. Nga pati armas lain man na ang kwan ang ginatag sa natungdan? Lain man na Action Rex ang i-clip yan para lang na sa livelihood kag financial assistance nila. Lain man tong presyo sa mga armas man kung may bit-bit ikaw sa imo sini nga pagsungka Action Rex. Kung tikpalbing armas? Ambot kung kagpila. Kung pugakag, may ara mo na? Depende kung Action Rex, kasi tanan makapatay man mo. Pero why lang natin, hindi na pamangkot kung pila ang presyo. Pero sa M16 niya, kag mga 45 kag iban pa nga mapistolize, dako-dako na yabla mo? Dako na Action Rex. Pinagid ko may exclusive kapag nga dala. Gani man. So, dako pag na ang imo nga pag-batunon. No? Amo na ang bulig sa gobyerno sa mga luyag magbalik sa sabak sa gobyerno. 15 na kabilog, no? 15 Action Rex. Ang 14 taga Northern Negros, isa taga Central Negros. Kalingway lang gin specific abi ni Pasaporte kung pila kabilog ang MPA diri, pila gid kabilog diri ang supporters gid lamang. And magluwas sining 15, may naka-line up pa subong. Ngayon sila natalana man nga paghatagan kay hindi man sila basta-basta Action Rex nga tingbon gid paghatag, depende sa pag-follow up
sang Department of Interior and Local Government o kundi DILG. Kaya napaidalo man sa ila sinigi hapon. So, labi na gid subong ay may pandemic nga ini, medyo dugay-dugay ang process. Pero nagambal si pasaporte nga wala ini sang untat as long as nga may ara sa naka-line up dira, ginaproseso gid ini Action Rex. So kahapon magluwas sa PNP diri sa Negros Occidental kag Philippine Army, ara mismo ang presensya gid ni Governor Eugenio C. Lacson, ang DILG, kag ara magani si First District Congressman at a board member gani Patrick sino ganing anay mayor sang Morsya. Si Juan Montelibano? Nagtambong man. Kay si Montelibano do ang yan nga kalimbawa do Juan mo do si Bungo bla. Do si? Bungo. Si Presidente ato kanto siya. Walang suod nga abiyan gid nakatama Action Rex. Gabuli gid sa mga programa sa gobyerno sa probinsya. So, ari si pasaporte sa pag-confirm sining nasambit nga report Action Rex. Dito sila bilog. So, ang 14 is from coming from Northern Negros, from Escalante, and the one from Central Negros. So, ang majority dito, nakabaton sa financial assistance. Ang amount is coming from aton na ikip through DILG, and it was formally given to them. Ni Governor Lacson, nag-witness si Board Member Andrew Montelibano, ang officers aton na DILG province, kag mga member man sa Army and other personnel from provincial office. So, amo na dugay na ni nga naka-earmark na ihatag sa ila. So, medyo na-delay ang inyong paghatag bangod man sa COVID, but para maabot kita basta process na sa eksakto. So, gihatag sa ila ang ila financial assistance dito sa 14. Kagang isa to, from Central Negros, nakabaton sa niya livelihood assistance and financial assistance. So, mga worth, medyo nakauto niya na baton. Tungod man sa kuwan sa pag-classify sa iya sa aton na Chiclet committee. So, naman na sila ginatanaw pa na. So, different level. So, mga initial to na especially dito sa coming from Central Negros, mga initial to nga mabaton niya packages, benefits from aton na equip. So magambal kita initial, sir, may next pag sila nga batunon, sir? May next pa siya batunon. Ang pwede siya maka-address yung kugantan may ara na ko panahon natin, may mga housing, may mga, tapos may ration, may ara siya na farm, so we are still waiting nga ma-download sa DILG ang funds. Action Rex, mo na ang confirmation ni Pasaporte Angot Sinito at to gani Action Rex kapon, initials pa lang to. So gina-check pag yun ang ilang sining status maybe sa Action Rex kung maka-avail pa din sila sang housing project pagigikan sa gobyerno. Para medyo sa mga rebel returnees ni? Yes, Action Rex, damo galinay financial, livelihood, kag housing project galinay program sang gobyerno. May nagka-question kung ang livelihood la paano, kwarta man lang yapon na ginahatag mo, like kahapon may isa to nakabaton 50,000 pesos. Ginamonitor gali ini sang DSWD Action Rex kung anong mga buhi ang himuon niya or paano niya gamiton ang 50,000 pesos inegosyo niya, kung ano sa negosyo. Hindi galing nga paghatag sila, pinagusto na sila. Pabayaan lang dayon, kundi may nag-monitor na dayon? Pinamonitor gali para hindi mausik ang kwarta Action Rex. Amo na galing ginaimo sa gobyerno. Suno sila kay para ang tinutuyo sini nga
makabalik gid sila sa maayo nga pagpangabuhi upod sila sa pamilya nga may pundo sila kag hindi na makahuna-huna pa nga liwas naman ng ila sining pasingadtuan pila ka adlaw. So si pasaporte nagpalayag kag nag-apila liwat sa mga utod naton nga ara sa Bukid Abi rebuilding nga grupo nga bukas gid sila bisan ano nga oras panuktok lang sila kay batunon kun luyag magsungka kag magbalik sa sabak sang gobyerno action na Rexa. I-check ko karon iban nga balita sa southern part ng Negros, dumay aksidente kung ito sa motorsiklo. I-check ko to kay duwagin to ang ara subong sa hospital. Now, i-check na to ila sila nga sitwasyon nagkalabunggo sa Lubi Action Rex. Ining duwa ka na sakay sa motorsiklo. Dungagan tari karon ang detalye. Balita gikan sa Nopo, Action Brian mo din nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras, 12:18 na mga ka-aksyon. Sige, matapos ang balita ni Action na Brian Morden, kantuan tanay si Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 40 ka mga stranded nga Bacolod noon sa Cebu. Ginapabot lang nga una nga makapauli sa syudad sa pagresume sang biyahe sang LSI buwas nga adlaw. 150 ka mga returning residents gikan naman sa Manila. Natigayo naman nga naka-coordinate sa talatapan ni Councilor Cindy Rojas. Yari ang detalye sa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. We have Action Art. Tayo po Action Art. Action Rex 40 ini ka mga naka-confirm na mga LSI gikan sa Cebu ang una nga nagpalista sa talatapan ni Councilor Cindy Rojas na maring committee chair nga nag-uyat para sa mga nagparauli ng mga LSI sa riyon. Ini sila schedule kundi buwas pa ni Action Rex maleft ang moratorium mo, buwas pa ni matapos. Pero buwas sa gabi, masakay na ni sila halin dito sa area sa Cebu. Bali, ang sakyan nila, dapor, hindi din sila magsa-byland. O barko ni sila via Iloilo. Pag-abot sa Iloilo, masakay naman, expectedly Sunday, matabok diri sila sa Banango Port. Ang 40 kabilog kay sunod diri sa kay Councilor Rojas way kay nga daw atong 25 bala nga dito iya maagi plano sa Tabuelan Cebu kaya gihimo karon sa talatapan ni Councilor Cindy Rojas nga pakig-angot pa siya dito sa Tabuelan LGU no kay do hindi pa to gyapon way pagyapon maghatag sang go signal kag magluwas iya sa Tabuelan. Of course, mangayo pa sang coordination kag clearance man sa probinsya sa Negros Occidental. Ang sunod sa Bacolod nga pwede nila mapatabok ang nagahalin dito sa Cebu nga mag-aagi sa Tabuelan. So, sunod rin kay Councilor Cindy Rojas, halos kompleto naman ang ilang mga dokumento kag mag-aabot sila diri sa adlaw nga Domingo. So, alin sa Barangay Court, of course, ara dira ang mga designate na kay medyo nag-iban na gilman, nag-jutay na lang nagkarabilin nga mga LSI sa mga quarantine facility. Susugaton ini sila sang salakyan sang bus sang Bacolod kag pagadalon sa natungdan o kung designated nga mga quarantine facility. Now, kung halin sa Metro Manila nga ma-update sa mga LSI, as of today, ang nakaparehistro o kung naka-coordinate na as part of the clearance sa ila sa authority to travel, 150. Ang una na Action Rex, una pa lang una, ngara na nakip sa listahan, nga ang ila sila posible sakyan, kundi barko ng aeroplano gid sa first flight on Sunday or Monday. Amo na ang ginalantaw ni Councilor Cindy Rojas. Pero tinamo pa, of course, dito sa Manila, sa luyag ang magpauli kay ginumpisahan
ang pag-issue sa ila sang authority to travel, ang certificate to travel kahapon pa man, no? Pilang ma-akomodasang Bacolod, di man? Subong timid yun na mo kung ang ma-accommodar nga LSI. Oo. Kay nagdugang pagdapat kay eskwelahan, ti halos nag-graduate na malakson Rex ang una itong mga nag-batch kay di 2 ka semana ang moratorium. Ti sa 2 weeks, 14 days na mo ang nag-graduate. Na halos may eskwelahan, okay na yan. Luwas abisan nga ginagamit na kuano na ginabutangan sa mga nag-positive bala sa local transmission. Amo na lang na sumong ang mga schools nga ginagamit sa local transmission nga nag-positive ang may unod action Rex halos kalabanan nagapauli na sila proyan. Gagawag ganay pa sa kay Councilor Novero kung pilagid ang total nga pwede mag-accommodate nila kay gina-expect man nga may mag-graduate sini nga mainadlaw prior sa pag-abot no kapin pagit sa pagkompleto sa 2 ka semana nga moratorium sa pagpiner no sino mga ara sa mga eskwelahan. Anong process ini kung maghalin sila sa ila ginhalinan to, like for example sa Cebu i-quarantine sila tapos pag-abot diri sa Bacolod i-quarantine pagid o i-swab na lang sila aksyonar? Swab na lang taga-dalon gyapon sa quarantine facility. Bisan pa negatibo sila? Iya sa sunay siya mo lang process mo. Tanan gid gali sila hindi ni kisalbar rekta gid ni sa quarantine facility anay? Nagtagid kay ang matabo sila, hindi mo na mapapauli. Kaya base, wala may mga tendency, gani nga, like for example, in the case sa local, di kay kapitan, ng first swab niya, negatibo. Base, alam gawin, para makakuha naman siya kung matapikan sa virus. Oo. Ibudlay naman ako na patulion pa nila. Kaya mo lang So kung hindi sila clear sa RT-PCR test nga himuon, bilin gid sila iya sa quarantine pero ang mga negative ya sa RT-PCR test nga himuon pwede na sila kamamat puli. Correct. No? Kung magkapauli na sila, pero tapuson nila gyapon ang 14 days home quarantine. Parang safe na gid ba sa ila? 14 days home quarantine. Oo, sa ila na balay. Meaning pwede ka kagwa to. Hindi sa quarantine facility. Sa ila balay. Sila balay mo ng problema kung masarasan kulang na sa mga barangay. Butangal mo to home quarantine sa gate ya or sa kilid balaya pitik sintas ato sa gwa ya galibot-libot bla. Tidak mo kaso. Damo na mga cases ka mo na kadamo na yung mga kaso nga mo na aksonard mo. Iban mo sa kaidlaw nila kadugay puli. Di ko ligay inom pagani mo. Ang iban galagaw-lagaw. Amo lang ginapalimton to sa ila. Kung magnegatibo ang ila sining resulta kag pasugtan sila pauli kag kung may marka nga home quarantine ang ila sining puluyan sundon mo na nila ho Babay pa yun, tali man yun anis, kals na kag-cooperative. Kay sumuwalaan, kung lang tawon pa, mas nagtaas pa kani ang cases, kumuha na sa arrival sa NSI kag OFW, mas nagdamo ang local transmission. Kita mo kadadlaw may nagasaka yapon. Gani, no? Dinagali ng mga local transmission naman. Didirigid sa ato ni, mula kayo damo galinaga, mga tiga-ulo, iba labi mo. Gani, man. Dini, bisa lalo pa nga panundom sa ila, iba makakig pagalikon sa wayon sa balay na. Sinaw kaya, 2 heads ka man. Yung dumilian mo kaya magwa. Kaya mo na black so next, kaya kung bisa na symptomatic ka, mayugid, nga magtilar na na is balay mo. Kumplituhan na lang ang 14 days. Kaya basi kung likom sa ibalo mo ya, bisa na symptomatic ka, pero ang dala mo nga virus, porti ka mga pag-gross blood. Kaya basi kung may maratnan ka pa, nga mga amigo, kilala mo kung di naglain pang sitwasyon. Yaring parayag ni Councilor Cindy Rojas. Naabtan na sila liwat ang MECQ balasang Cebu, tapos naabtan na naman sila liwat naging sila ng court sa Tabuelan. Tapos naabtan sila moratorium naton diri. So long overdue na actually nga aton Cebu LSI. So amo na sila ang ginuna ko facilitate mapuli di sila masakay sila buwas jab ko kalyong nga shipping line, madungka na sila sa Iloilo Sunday sang aga, and then matabok sila via Pascat, dungka sila Banago.
40 ni sila pero may pending pa ko nga 25. Oho. Kaya ining 25 ni gusto nila mavaya tabuelan sila. Okay. So medyo status ko pagtatabuelan kay si Mayor Herona Budlayan kami mag-coordinate bala sa tabuelan plus Oo. nahulat pa man kami dayon sang approval sang province nga patabuko ng aton nga LSI sa Bacolod kay si ang port na tuya jurisdiction na sa province mo. Aha. So we have to wait for the approval man of Governor Lacson. Mauna gini ang vaya ko kalyong. At sa Monday, nasugod na liwat ang mga flight naabot na. Ang Manila naton nga LSI siguro next week at the end of the month may ara na siguro mga almost 150 LSIs nga naglabay sa office ko nga gin-issuehan namon sang notice of coordination with the LGU. Ini sila na mga LSI, once they already have the notice of coordination, meaning pwede na sila kapuli, pwede na sila kakuha ticket, no? Because kompleto na nila yung requirement, ang notice of coordination ara naman, so patunon na natin diri sila. Was gali gina-expect naton nga way pa sa maabot. So wala pa ho. Okay. Actually, kay maalang-alang, siguro buwan, kay ang pag-issue ng mga travel authority, nagsugod lang kahapon mo because of the moratorium. So, ang aton nga mga COVID task force nga nag-issue ng travel authority from Manila, from Cebu, no? They also had to wait for the advisory of OCD Region 6 na makuha nila ang advisory nga lifted na ang moratorium. Ining mga ara di sa Manila, at sa mga iban man na lugar, ang iba na isa-iba, hindi mo na sila ma-classify as LSI. Oo. Now, because when you say LSI, they are stranded. Nang inabalang involuntarily na lockdown sila, no? Na stranded sila kung diin sila sagto sa pag-lockdown, no? Pero ang iban sabi nga na pinuli, these are already what we call mga returning residents nga inabalang natugugay na sa Manila, no? Ga-Obrato, pero di kayo na madaan Obrato sa pandemic. So they had no choice but to relocate back to Bacolod. Kay sa Bacolod, syempre may ara sila sa nilaon na balay, no? Okay. Ayos, ayaw mo lang sulay sa Parayada. Sa Manila, Councilor hindi sila kampayat renta. So, proceed. Silvi Rojas, so una company kung pilagin ang next week pa man sa Monday ang arrival from Manila kag 25 sa Cebu kung bala ma-approve naman kag i-grant dito sa Tabuelan Port ang ila pagtabok diri sa Metro Bacolod. Pagkaroon ko si Tiad MI kay langit sa gana virtual meeting sila suwong upod sa mga pinaman ka mga authorities gina-discuss nila parte dira sa Corazon Loc sila ang pag-unta temporaryo bla. Abi ko gina-discuss nilang birthday ni Vice Mayor Elcid. Ay, galain. Happy birthday kay Vice Mayor Elcid, Kadlawan niya subong adlaw, Vice Mayor. Happy birthday. Thank you so much. Okay naman to, wish niya ni si birthday niya mag-tapos na ini nga. Dapat matapos na mo lang ng wish ni Vice Mayor Elcid, nga dapat matapos na ining COVID nga ini. Kag para mag-birthday ka next day, kung di ko na, tawhay na. Gani man. Magpasira ka na yung dalan liwat sa lugar mo. Ban. Ako na, so next, ang pilang kamaragaptaon ng balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon natin. Hupuno na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dagang salamat Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center.
Daligid lang sa report ni Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Eden Aboso plus ang atong sining nga mga out-of-town reporters. May tisi kulang balang imo sining galawas ang vitamin kag Malakay Finance Corporation Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:35 ng aton oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay mahatag tanay pila ka mga commercials kag dugay-dugay. Mahatagan tayong kalupangod ang dugang nga mga report sa aton sining nga mga action reporters. Inyo mabatian sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Anumdum. Ako po si Ayos, sige, matagtanay pila ka mga talamyawon ta dre kay Dennis Richard Tiboroma. Good day, Action Rex Monitor lang kami dre sa San Enrique. Greet ko lang si Reggian Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manaplag ag sa Energy Fans Club. Chup-chup. Ay, perti si Dennis Richard Tiboroma ba? Ayos, thank you so much, Dennis. Kay Laiden Navarrete, dira sa Pulupandan. Thank you so much, Gid Laiden Navarrete. No? Kay Lunila Tarosan, thank you so much, Gid. And sa kay Christian Roa, may lang pag-monitor dira sa Victorias, Lunila Tarosan. Kay gina-off na, no. Jocelyn Nasibita Ulak, good PM. Kay Noel Solieta sa Saudi Arabia, good PM lang, no. Alunan Suset, watching from Hong Kong. Thank you so much, Gid Suset. Alunan, no. Alunan Suset.
Ayos kay Melchor Baraw Karong Bines Kagawad sang Barangay 1 Hinubaan. Thank you so much, Gid, no? Alunan susit siya Sabad na gid gali magpuli damo Recobicos. My goodness, gani man. Da ka lang anay susit Apong Alagos, good PM. Norma Torreblanca, may lang nga pag-monitor Norma. Kay Maricon Baga Celeste, good PM lang, no? Kay Inday Chris, dira sa Country Homes. Do sa ilota ka sa Country Homes, Day Chris. No? Day Chris, may lang nga pag-monitor dira sa Barangay Estefania. Kay Rinaldo Poderoso, may lang nga pamati. Parang kinalon sa gay, still yara naga watching live. Ay puwerte. Madam Elizabeth Malakagamala, good PM lang. Lawrence Sarder, may lang nga pamati. Nestor Ficanha, may lang nga monitor, no? Kag kay Eric Benuelo, dira sa Valenzuela City, Manila. Greet ko lang wife ko, kag si Emily Benuelo, kag baby boy ko sa Barangay Pandanon, Morsia, kag pamilya Sarmiento. Salamat, Kid Action Rex. Thank you so much, Kid Eric Benuelo. Kay Idilaos, gamonitor man dira sa Cane Town, Victoria. Supod si Nanay Isabela. Si Roth Kosawa, good PM Action Rex. Thank you so much, Kid Roth. Sa kay Heaven, may lang nga pamati. Jocelyn Kalamaan, mayong udtuman. Kay Joseph Pacifico, may lang nga monitor dra sa Banwa sang San Enrique. Joseph Pacifico. Virginia Ortizo, may lang nga monitor. Joel Aligato Himinia sa Cityville, Estefania, may lang nga monitor, no? Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose, kagay Mrs. Yadra, may lang nga monitor. Toto Aldrin Limaco, no? Then sa kay okay, sige. Kay Julius Horvidalia, may lang nga pamati. Jules Julius Horvidalia. Kay Herbert Machong, may lang nga monitor kay Mama Lourdes Machong sang sitio Tuyuman, Himamaylan, no? Kay Mama Jilindi Villanueva Consulta, may lang nga monitor dra sa Banwa sang Manapla. Thank you so much, Mama Jilindi Villanueva Consulta. Kay Almira Lee Malasarte, Gladys Panganiban, may lang nga monitor kay Tita Elaine kag Tita Novi nga nagapamatigid subong. Halin sa kay Gladys Panganiban. Warliton ni siya, good PM. Kay Bernard Tabino, ga-monitor man subong. Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. And warliton ni siya sa kay Wilhelm Pabon Cordero, kag kay Jose Hinoves. Sige, dagang salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod. Karon naman ang iban mahinang kalaban ho, dali gid lang ha, standby mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Son Radyo Philippine Standard Time, las 12:46. This time check is brought to you by Carbosystem Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy, now in the Philippines. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:47 na 12:47 na mga kaaksyon. Sige, paring GC Lozano dira sa Cadiz City, may lang pag-monitor paring GC Lozano, no? Ga-monitor sa sining odto. Salamat sige. Ayos, kantuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Eric Magbanwa, standby. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Kapitolyo Quarantine Facility sa probinsya na decongest na bangod sa ginpatuman nga duha ka semana nga moratorium sa biyahe sang LSI, APOR kag OFWs. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, dako ang nabulig ng duha ka semana nga pagpauntat man sa biyahe o kung pagbaton sa mga repatriates, agod ma-decongest ang mga quarantine facilities sa probinsya sa Negros Occidental. Sinusunod kay Dr. Zifar Gerhard Kaelian, Provincial Incident Commander, preparado na sila sa pagbalik sang biyahe umpisa sa Agosto 23. Dugang pa sila na hibaluan masobra 500 pa Action Rex ang natalana magpauli sa probinsya gikan sa Cebu, samtang wala naman sila sang ihibalo kung pila pa ang magapauli gikan naman sa Manila. Grabe, 500 pa to taga Negrosanon sa Cebu? Cebu pa lang Action Rex, wala pa ang Manila. Pero tinambal niya, suno kay Kaelian sa gihapon na puno ang sang COVID-19 positive patients ang ibimagalaw na healing center na maka-akomodar sang 234 ka pasyente. Samtang may mga lugar naman ang quarantine facility sa syudad sang Silay kag Cadiz, subong man ang quarantine facilities sa Mambucal Resort sa Banwa sang Borsia. Nagpangabay si Kaelian sa mga LSIs, APOR kag OFWs nga sang paghangop Action Rex kag nagpasiguro nga ginahimo nilang tanan agud mabuligan nga makapauli sila sa probinsya. Pamatinaton si Dr. Zifar Gerhard Kaelian. So, ang iba na decongest naman. Ang iban daw halos may bakante na sila. Ang mga community transmission na lang ang iban ng mga LGU. So, ultimately may mga may mga nagbakante, may mga spaces na. Medyo damo-damo pa. Ang amon nga count sa Cebu is mga 500 pa ang nakapending. Ang Manila, so wala pa kami numbers kay wala sila may ginahatag na number sa amon na balik damo pa ang mga ang Yako province we have 4 no ang aton nga nga ibimagalo na hindi na gid na iya mapasudlon kay positive na tanan, so with the capacity of 200 operating now at 234 I think max na gid na siya na sobra na siya sa iyang capacity. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Eden sa iluwantang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Si Aksyon Eric Magbanwa, sospek nga bagulang nakagwa sa presuano sa kasong droga. Liwat naman nga nadakpan matapos nga nagpangawat naman sa nagaparking nga motorsiklo. Sospek na dakpan kag nagkastiguhan pa sang mga bystanders. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Action Rex, Peregrino Cantong, happy Friday day. Abi ko, happy Father's Day. Happy Purma. Happy Friday, gali ah. Yes, Action Rex, happy Friday day for you and for me and to all. Aba. Na manitani kung may ginapasumalang ka diyo? Gani man, si birthday subong ni Vice Mayor.
Ani Vice Mayor Elset, ati, why man kuno basta birthday lang today. Sa dason lang na kunong mga selebrasyon kung why na COVID Next year, kaluyan lang Kaluyan next year. Baluman ko na mag-birthday si Vice kapag imbitar mo na sa mo. Oo. Galing ka subong white tipon-tipon. Ay social distancing. So next year na lang Next year na lang ang bonggisios nga birthday. Ayo di purma. Elset Pamilyara, no? Bye, happy birthday lang da. Next year, preparar ka lang Ito para nga mangin bonggisios, no? Kaya wala na ang COVID-19 sa next year, no? Kabay pa. Yes, saksabay. Gasta na lang sa Oktubre. Oo, grabe ang tag-itis mo sa init. Ati, birahon yan sa init kay pilaman kadlaw nga ulan-ulan niya mo. Oo, gani man, ang init mo do kuisma. Balaan mo kung tigululan, drama na sila gaduging, kay daw na namitan sila sa mabugnaw nga panahon. Magaling lain kay kung adlaw, init, kung gabi, kagahon, kung gabi, bugnaw blaw. Inubo mo nga balati. Ani, kung may na immune system mo, tarang kaso, gini. Hindi ka pa pwede ka pa-konsultas, doktor, kaya kung mag-upo ka lang kang mga Kunyakwan ka na yun. Ayo di purma. Hindi pa imunong ka na yan. Sa balay mo, paswap ka tuwan na yun. Bisan daw nagalaya, matyak mo yung lanta mo ka tarang kaso. Naulanan ka daw, kung nainitan ka daw yun. Kaya ang doktor hindi na mag-konsultas. Hindi mo niya gawa ka tuwan na sa klinika ko kay kapag kag-upo ka niya. Dolain ginang imo, do may sintoma ka gid. May sintoma ka sa COVID-19. Pa-check up to anay sa kwano. Pagwa to na pa-check up ka pa sa office, anay balik di sa ako liwat konsulta, no? Tapos nga daw ang iba, subong daw ginakulbaan kung magtrangkaso kay kapag kamayo na mga hindi na lang magpakonsulta si Rex, no? Kay suspitsyon ka na yun na may COVID-19 ka, Action Rex, no? Kagawad na Jopred! Sa nung birthday, gani inyong duha birthday. Next year pa? Next year pa, kagawad. Sino na nga kagawad? Kagawad, Jofred. Ate, ba sila kagawad? Ate nga ako, pwede yung mabansi. Ayo di purma. Mauna ko sa ito, ka lang tabla. Ate, mauna ko yung simo, kay September kuya mo. Ay, gali kay na, wagali no. Ikaw yan, March ka pa. March ka pa, te. Wala, tabansin na si Parerexo Ayo di purma. Puso sa programa. Kagawad yung friend, kagay Kaptsada, good PM lang. Kamusta itong Kasiliana, no? Ay, naging ko ito ka... Gani, kay Sako man mo. Gani man? Mr. Manuel Co sa Silay. Sa Silay, pag ito, si Mr. Manuel Co and family. Ka utoy-utoy sila kadla kung kita na nga duwa. Gani man? Bus pa rin noon, wag isan. Doon naman nagkapatsagaw. Basi-bisi guro. No? Gabi siguro siya. Kasi yato, tapos sa busy man sa yasin nga negosyo. Actually, mo. Gani man? Manegosyo ka, tre? Oo, tikatre kag mga lamisa, kag mga plungkuan, kompleto da siya. Nami ito nga negosyo ni yato ta. Sir Patrick Amagin, good PM lang. Ay, sir, sa kuwan na siya, no? Sa Midifex Blast, Sir Patrick Amagin. Yes, Sir Patrick, mayong hapon na sa imo. Mayong pagpamati lang dira. Sir, ba kita na, sir? Ara, kuha lang din. Ayo di purma. Amon na tirada, Sir Patrick, no? Amon na joke-joke na amon ni Parelexa. Joke-joke lang na, sir. Kung may ara, yawat naman, sir. Amon na tirada, no? Bao kainit sa panahon, no? Grabe, tag-iti sa init, Action Rex. Daw ka na. Grabing tag-iti tuod, no? Namin yan. At least, bisan mainit, basta importante, magpalalagyo lang nisla. Oo, kada kontra ni siyang COVID, ang init. Oo. Sige lang, mapainit kita, no? Mapainit-init kita. Mapainit kita, parang COVID, hindi makapenetrate sa lawas ta. Amo na da ang tirada ta. Ayo di purma. Hindi amo. Amo na da tirada. Subong? Gani. Huwag yung opisina subong, nakatawahay sandalan eh. Kino days today. Oo, nakatawahay sandalan. Nagsamex, ulit sa ako. Oo, tawahay subong ng gano'n nato di sila akso, no? Nakatawahay. Kay opisina mo. Nagpalahimunong guro sila. Ati, okay, hadlok mo sila tapikan COVID mo. Oo, dapat po way kung way man lang sang dapat nga kaladtuan na. Oh yes, Action Rex, no? Ate, ano ning suspitsado? Ate, bago lang nga kagwaya? Pampo sa kasla kaglang punayo.
Kay damo sa mga bukol-bukol yung mga bulubagras lawas sa kaging Nakastiguhan galin eh. map ni sa mga tao kaging lagas di sa mong kaging kawat yun yung motorsiklo bla sa isa sa mga nagkatrabaho sa Food Panda bla kay nagaparkir na tricycle ka ang motorsiklo kagabi da sa may tubangan bla sang medical hub bla sa may sa Kino Drive kali ka tinalipat man ni guru or basi ginungod man ni sa tag-iya nga ibili ng yabi sa motor ya tinagyan ini sa suspect na si Jared Banay nga taga Magsungay Barangay Singkang haiti oportunidad siguro kali ka ito siguro ko bali magdala motor laging ko ayun kag padlagan linagas tag-iya kasama kopdanan sang sining Di sa kabalo magkuha mo. Ay, di sa kabalo magdala motor? kay hindi kay isi-isi daga niya Tanigin, pasaan niya na lang ang motor? Sa magdalaga. Oo, kay kapag daga, no? Paligid sa sibuk at ang motor tanat eh. Yan kahawat din nagbalintog siya sa unhan. Sa mo to nga nagpangayo bulik singgitan yung biktima nga si Kanmar Toreta nga taga Bilamonte ang tagiya sa motorsiklo. Amo to nga nagbuli kagabi ang mga bystander nga nakapati sa singgitan niya kapangayo tabang. Amo to nga tumbay ni suspect ni kagin kulata sa mga residente dira sa may area sang atubangan ka BS Aquino Drive bali sa Coprene sang barangay Villamonte. Ang background check sini sa iya ni Police Senior Master Sergeant Raymond Bandoho ang case investigator sa station number 4. Isa pa lang gali kabulan ni nakagawa sa persuhan sa kasong droga. Siguro wala sang iro-ro kag iduso ate pangita sang gawaton niya amo ni kagabi nga nagyan niya ang motorsiklo dito rita nga nagaparking dira kag dito iya inigin kuha pero tiyan mo na sa lingko di malasan siya kay tinabtan ini siya sang mga bystander nga nagpangayo bulik ang ining biktima. Yari si Sir Bandoho sa interview sa Action Radio. Tambay na to ang mga Food Panda lang ang mga delivery bla. Okay. So, sa may medical hub bla. Sa medical hub. Tiyaram na sila kuno, pusang motor na rasdalan, tiyaram na sila kasi sa entrance ng medical lab. Okay. Ang motor to, sang biktima ta, na ang yablaya, tiyaram na yung kaungot sa motor ya. Nabili? Yung ginungot niya man, tiyaram na sila mo. Tiyaram na sila, nakita mo ng motor. Oo. Yung ato na yung suspect ko naglabay, kita yung rumayate, tinakyan niya kaging pandar. Mo to nakita man sang tagiya. Oo. So nakalakat niya yung motor ang mga motor na sa motor yaraman. Mo to na ginagas nila ato sa Medical Plaza. Okay. Lapit mo lang sa Medical Plaza mo, mo na doon na nagliko sa kuno ang motor o suspect. Okay. Samtang nalaga sila guro, nakasinggit sila. Ang mga tao sa ulan, doon na alerto, nilakingan nila ang motor Kaya na natumba ang motor. Po sa suspect. Okay. So, motor na takpan? Motor ginmab sa dahil ka mga bystander man dahil. Ito nga na-aptan sa tagiya sa motor ang suspect. Tagiya sa motor? Sa responses palayagan ni Police Senior Master Sergeant Raymond Bando ang case investigator sa Police Station number 4. Siling ni Ma'am Jocelyn Song Comedya ho. Drablas barangay kuan daw? Barangay Tenadang iya kon barangay Jess na iya Ma'am Bilok. Ma'am Bilok. Niya mo ka gwapo gali sang suspect. Naglupuan pa sa suspect. Si Manay Jocelyn Comedya kay sa suspect. Si Dennis Richard Tiboromaya, lingya ba kadako gali ka suspect? Ay, dumdumya ka gamay ba? Alberto, Samo gina, aksurex ko sa ang kapalaran mo, di mo man mapaktan mo sa kung kawatan kahit ka ng oras, imo mo. Dahil galing kita to katsimpo, hindi kita oras, dahil ko di na, kuanya, na disgrasya pa sa titan, i-file ang kaso karong adlaw, tinggal ka opisina, buwas na lang i-file ang kaso karnaping kontra sa sospetsado. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, una sa aksyon, Action Eric, magbarang report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang mga ka-aksyon ta dira outside sang syudad sa mga out-of-town reporters nato, no?
Ari ng pinakabago kag pinakaepektibo nga herbal supplemento, Evergreen Herbal Capsule. Sige, sa iluhan tanay mga balita, gikan sa out of town naton, unahon tanay si Pastor Tomo, si Action Town Monforte. Dire kita anay ho, kay para siguradong sigurado na. COVID-19 update kita sa Rakban Luwasang Sagay, may 50 ka mga positibo, kag 11 nagid lamang ang active, kag 122 ka mga POMs. Yari ang kaudan sang report ni Action Town Monforte. Action Town? Yes, Action Rex, COVID-19 update, Agosto 20, kahapon, pasado 5, ginpagawa ini sa gihapon sang IETF Sagay. Ang konfirmado sa gihapon ni Action Rex, 50 ang positibo, pero ang aktibo Action Rex, nag-us-us, may ara na lang 11. Kag good news, ang naka-recover, Chantay ni Bina Action Rex, sa kahapon yang naka-record, kag may ara na lang suspected isa. Gining 122 Action Rex sa mga person under monitoring nga sa gyapon gina-monitor din sa Sagay City Health Office kag bisan pa sa mga IETF diri sa Sagay katagsa sa quarantine facilities nga sa diin na quarantine ining 122 iya ka mga persona Action Rex diri sa siyudad sang Sagay. Kaga kabahin nga madugangan pagining mga nagakalaayo, naka-recover, kag ining mga aktibo ya Action Rex nga naga-us-us na ang numero sa siyudad iya sang Sagay. COVID-19 update diri siyudad ng Sagay, Action Town Monforte nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Town Monforte. Balita gikan sa Sagay City. Matapos ang Sagay sa iluhan tanay ang kadi si Action Roger Gotib. Duha ka mga persona magapangatubang sang kaso nga qualified theft matapos ginaligan nagpangawat mismo sa ilag ginaobrahan. By the way, ang bangkay ni Sara Alvarez mga kaaksyon ang ginasaylo na dito sa siyudad sang Cadiz, no? Sininggid lamang adlaw, no? Dito sa area sang Sitio Kanipaan, Barangay Bangkiruhan, siyudad sang Cadiz. Ato na dito subong sa mga kakilala kag mga abyan ni Sara Alvarez ang iya sining bangkay gin turnover na or gin dala na sa siyudad sang Cadiz. We have Action Roger Gotib. Sa detalye sa mga balita, yari ang report ni Action Roger Gotib sa Cadiz City. Action Roger. Action Rex, magapakatubang sang kaso qualified theft sa duwatanan ka mga persona matapos ini sila nadakpan mismo sa ila sining ginaobrahan nga nagpangawat sa mga pagkabutang
Iparecord nila 9:10 sila mga aga, Agosto 21 ni Mr. Adriano Sarabia Idukay, 46 o 54 anyos sa edad. Isa ini ka head teacher kang residente sa Purok Slaughter, Barangay Tinapahan, Syudad sa Cadiz. Ka sining pagpablatter sa complainant iyagin aligar na may mga alas 9 ang takna sang aga sa tong tinalikdan nga adlaw Agosto 20. Ang ila si duha ka mga workers sa Sunday Christian Dila Viga alias Tungkoy kag subong man ining si Junel Navarro, tanan residente sang Purok Awa, Barangay Zone 6, ang nagkuha sang 5 tanan ka karton nga mga tiles kag subong man 4 ka mga fluorescent na pulo kapanid sang plywood kag 20 ka sako nga semento. Ini nga mga pagkabutang ang ila sinigil paligyan sa isa ka construction area. Kag pagkatapos i-report sa kapulisan, nag-responder naman ang kapulisan. Tigayin nga ma-recover ang 24 ka mga panid ng tiles kag ang plywood na napulo man kapanid. Iban nga mga pagkabutang wala pa karon ma-recover pero panahin pa ang pag-follow up sa safe and number section sa kakapulisan. Wala pa man madakpan ining duha nga ginaligar nga mo nagpangawat sa sini nga mga materials. Suno sa kay Mr. Adriano Sarabia, mag-file sila sa kaso, qualified test batok sa duha ka mga suspect. Report kita sa Syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, isunod ta gidayon. Balita naman sa La Carlota, kagas ng pag-lockdown sa isa ka barangay nga napiktuhan sang COVID-19 sa tong Agosto 14. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Rex, ang executive order nga gimpagwa sa to sang aton pinalangga nga Mayor, Honorable Mayor Torrex Salandoon sa siyudad sang La Carlota, ang executive order number 38. Ini ang pagmando sa pag-lockdown sang RSB, Barangay RSB, tungod ini sang positibo nga positibo sa COVID-19 Action Rex sa tong Agosto 14. Apang ini karon ang executive order nga ginmando sang aton pinalangga nga mayor ginkakas ini sang aton syudad sang pag-lockdown sang barangay RSB syudad sang La Carlota. Sumugod ini sang kahapon nga adlaw Agosto 20. So nagbalik na sa normal nga wala na sang lockdown ang amo nga barangay. Apang Action Rex padayon sa gihapon ang pag-chiktuhin sang aton kapulisan dito sa boundary sang amo nga barangay nga sa pagsikyar kag sa paglagbok sang magasulod kag nagagawa nga mga pinuluyo dito. Sunod sa aton pinalangga nga mayor, ini kakas na ang pag-lockdown sa amo nga barangay halin sang kagapon, no, Action Rex. Kag ini ang isa ka semana matapos nga gina-lockdown ang amo nga barangay tungod sang pag-positibo sang persona nga may COVID-19. So ini karon nagapasalamat ang aton nga panguluhan sang siyudad sang La Carlota sa mga katapo nga nagpresentar sang ila effort, ang mga barangay official, barangay tanod kag ang barangay health worker kag ang mga kapulisan mismo man ang nagbululig sa amo nga pagbantay sa amo nga area. Kag nagapasalamat man ang aton nga mga panguluhan diri sa siyudad sa La Carlota sa effort sa aton pinalangga nga Vice Governor Jeffrey Terer sa iya hamili man nga bulig sa amo nga mga pumuluyo dira sa barangay RSB Action Rex. So ini karon nagahulat kag panumbalik sa normal ang pagsinalayo sang aton nga pumuluyo dira sa barangay RSB kag nagapadayon sa gihapon ang
kandak sang curfew halin alas 8 hasta alas 4 sang aga, Action Rex. Amoy ni ang nakuha naton nga report gikan diri sa syudad sang La Carlota para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo
saludo sa imo. Pagdayong Aksyon Radyo, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Radyo Philippines Standard Time launa 19 ang aton oras lang nata sa tiyempo pasensya gid sa wayta malabutan mga kaaksyon no? Sige buwas naman ang iban sining wayta malabutan pabuwasan ta naman no? Mapag-goodbye na ako kay daw ka kulabos gid sang tiyempo ko ho. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod sa isa ka edisyon sa Biyernes nga pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan sa Aksyon PBB. Standby na sa This Is My Life sunod sa dirig lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.